kopya na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga kala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa mundo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakulong yung kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una salita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una salita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog kanay, sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagbalangga. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpang
nanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. This time. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules pitsa 20 na bulan sang Enero tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, protokol sa bag-o nga variant sang COVID-19 kag paglubad sang baha sa Negros Occidental, hambalan sa first quarter meeting sang PDRRMC karon sa hapon. BHA wala sang demolition sa mga balay sa siyudad sa Bacolod. Pamilya sa napatay nga wing van driver kag tag-iya sang PUG nag-arigluhanay kag nagbuligay. Babae nga ginbuno sa siyudad sang San Carlos, hilway na sa katalagman. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga magabaton si Presidente Rodrigo Duterte sang COVID-19 vaccine pero hindi pag-itilibais ang pagpabakuna. Sa news conference, ginpahayag ni Roque nga nagpalayag si Duterte nga magabaton ini sang vaccine sa tion nga ini amangin available na bangod kinahanglan niya nga mabakunahan. Suno kay Roque, nagpalayag man ang presidente nga hindi ini kinahanglan nga ipakita sa publiko kag pagasundon sini ang ginhimo ni Queen Elizabeth II nga ginanunsyo lamang ang pagpabakuna upod ang bana nga si Prince Philip matapos nabaton ang first shot. Una na sadto nga ginpalayag ni Duterte nga handa ini nga magpabakuna sa publiko kag magaboluntaryo nga makakuha sang first dose. Sa naibalan, kumpiyansa sadto si Duterte sa bakuna nga gindevelop sang China kag Russia. Ini nga isyu, babayantan lang ini. Kung hindi magpabakuna, kag hindi pag-ipakita sa telebisyon sang presidente, ihatag tayo na sa iya. Total, sa demokrasya nga pungsod, ang tanan mahimo sang aton sini presidente. Pwede nga ipakita,
pwede man hindi. Amo lang ugaling ina nga dapat kung ano ang ginhambal, dapat tumanon para bisan paano makasalig mamala ang Pinoy nga may ara palabra di honor ang presidente. Hindi na kita magpalayag sa mga bagay nga hindi manaton matuman. Kahit isokton ka ginaya mo, sang Pinoy, isa pa presidente ikaw, sang pungsod Pilipinas, kung ano ang ginbuyan mo nga tinaga, balita ina sa bilog nga pungsod. Kag posible, balita ina sa bilog nga kalibutan. Amo gani ina nga kung daw hindi ka pa man sigurado, dapat hindi magbuya sang tinaga. Kay bantayan gila sang Pinoy mo. Ginabantayan gani nga bisan artista lang, ikaw pa nga presidente. So kung anong ipalayag mo, bantayan ina ka Pinoy, kag ibalik ina sa imo kung hindi mo matuman. Ugaling ti, amo lang ina, sa demokrasya nga pungsod, magapagusto ka man kung magpabakuna ka o kung hindi. Amo nang siling ko bla, importante sa aton, sa mga katigulangan naton nga ang masami nga ginalaygay sa ila kapuhan kag kabataan, bisan imo lang kita kung may palabra di honor. Amo nang kalamanan mga malam sa una mo. Nya bisan imo lang kita kung may hinambalan. Ti ina nga kultura nagaupod ina samtang galakat ang panahon. Nga ginasaligan ka bala? Kung anong nagwa sa imo sinibaba, dapat tumanon mo. Kag kung ano ang nagwa sa baba mo, hindi mo na. Kung nadupla mo na kuno, hindi na pagdilapi paliwat. Amo inaya ang pagtuo sa mga Pinoy. Ti ano mo ina, kung hindi ginman una magpabakuna ang presidente, so be it, wala kaso. No? Ang importante lang nga may hinambalan. Ang aton sini mga Pinoy subong, nagalaom gimanami gimantani mo no, katulad sa mga pungsod bala nga ginapakita ginatuslukan sila kon prime minister ka man, kon presidente ka man, o kon diktador ka man. Ang importante yang ang pagpakita sa publiko agon maghatag sang kumpiyansa sa tao. Nya ho, presidente gani nagpabakuna, kita pa amo na bla mahatag ikaw dugang nga kaisog sa pumuluyo. Samo na subong kung sa bagay, kung pamatian ta ang spokesman, sila niya, ready man kung kinanglanon gida, mapabakuna ang presidente, kay kinanglan niya man o galing niya, nga pangabay lang siya, nga hindi lang pagpagwa sa telebisyon o kung sa publiko. Baliskad sa una niya nga ginpahayag. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na? Medyo nagsilak-silak na si Haring Araw kahapon para bisan paano makabatyag makita niya are pa ko diya. Are pa ko sa likod sang galom. Pero padayon ang mabugnaw nga panahon. Dugay-dugay, amat-amat naman, panas naman, sundan naman sang panganod, magulugal umon, mangod sang low pressure area. Nga karon, amat-amat na, nagasiding pila naka-pressure area, ang nagasiding sa aton pungsod, o galing nagakatunaw ini siya, bangod sang mabugnaw nga panahon. Kabay pa, nga hindi na pagdugangan pa ang pag-antos sang pumuluyo. Halin sa mga kalamidad. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta mga merkado? Kamusta ang aton sini mga kauturan, mga remedyo general, mga driver sa sini nga mga tinion? Kamusta na ang aton negosyo na uli-ulian na kita? Kamusta na ang aton mga kauturan ining nagsirira nga mga magagmay nga mga negosyante, nagbukas kita liwat o kung napututikoy na ged? Pila sa mga dalagko nga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Tutukan ina sang aton patrol karon nga kagahon. Padayon sila nagalagulad sa dalanon sa Bacolod sa matugnaw nga kagahon. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Albin Graba. Aksyon Albin! Action Fred! Good morning! Maayo
kag maayo ang aton nga tiyempo action na Fred. Pero matugnaw lang o galin, no? Mayo nga aga, of course, aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang lakat sa nga panahon kung magatangla kita sa kalangitan action na Fred, gapakita gid, no? Ang mga kabitunan sa kalangitan, nagapatimaan nga maayo, payad ang aton sini nga kaagahon, kabay pa nga magsigisigi na ni action na Fred para sa aton nga mga kauturan, nga mga nagabaligya man kung aga kag temprano pa, para magpanindahan ang iban action na Fred temprano pa man para makabiyahe sang ila sini nga mga salakyan. So mala ang mga tagsa ka mga dalanon and of course masyado ka tawhay action na Fred, no? So extra nga paghalong sa aton nga mga kauturan nga temprano pa nagabiyahe dala sang ila sini tagsa ka mga salakyan. Wala lang madugay action na Fred, naglabay kita sa lagoon, no? Sini nga kaagahon, kinalantaw ta bala may mga naga-jacking na sa piyak sini nga ang iban nga mga restriction. In fact, wala nagadik gwardiya action na Fred mo. Sa mga utod ta bala nga. Pero mo pwede na. Pwede na action na Fred, no? Pwede na kasulod. Kung magsulod ikaw, ang importante di kung mag-jogging ka, precaution na lang, no? Nga butsing ganon, gasalig na ang mga tao, and at the same time ang gwardya hindi na kinanglan sang face shield pa nga samtang ga-jogging ka, kundi face mask na lang. Official dula na. Wala na action na. Mas maayo man kay daw ti kamak mo jogging kimo doon ni kakaginawa. Imbes nga maulian ka do matumba ka. Oo. Muna ang that is why nga ang iban way ka na mag-jogging sa lagon, pero this time action na Fred nga at least gintilawan nato kung ginatanaw nato sa tinalikdan bala nga Lunes action na Fred. Kung bala may mga nagapanglakato na sa lagoon, as kay may ara na gid man tuod action na Fred, pero hindi gid man na paris ang unang nagadamo sa mga naga-jogging kung aga. Pero at least ang importante may baluan nila nga welcome na gid, no, sa sulod sang Capitol Lagoon. Ang importante gid lamang diriya bisan wala sa may ma-remind sa ila, pero ang pagsulundan dapat magapabilin sa gihapon. Pero again, wala na face shield. Subo nga aga man, man ang pila ka mga utod ta mga call center agents bala action na Fred sa kilid sang dala ng iban diriya nagapangapi. Wailang iban reaction na Fred ang kwan man panigarilyo, relax and short action na Fred. Daw break time nila sa karon, no? And dugay-dugay balik na naman sila. May nakitaan mga kita di reaction na Fred yung may nag-serve man sang ila sining mga sang kape, of course. And at the same time may ara daw cart lang bala action na Fred, movable cart nga nag-serve man sang pagkaon para sa aton sining mga kauturan, mga call center agents. Sadya man sa ila, istoryahan ay ang iban kay iti matugnaw na sa ila sining ginaobrahan, matugnaw man gyapon pagabot sa tulom. Ang iban niya the reaction na Fred naga tindog wala kag naga-exercise man upod ang ila sining mga grupo. Ang dalan karon sa Burgos sa sininga tinion masyado pagkatawhay action na Fred. Sa diin lang makitanta ang mga tricycles sa kalabanan diri nga nagabiyahe ang iban nga nagahulat sang pila ka mga pasahero action na Fred. May nakitanta na diri sa sagwa sang merkado ang naga-deliver na sang ice. Wala nga iban ang matapat. Ga-deliver ice, ha? Ice. Ate, para guro na nga i-ice sa mga isda, no? Sir, mali ang para i-ice action na Fred sa mga isda. Para hindi magpula ang kalimutaw, yabla? No, hindi para hindi mabalaan action na Fred, no? Daw hubog ang isda. Gapula na ila kalimutaw. Amo na kung galibod, sa una ko niya may mga panting na, galibod, gasinggit na, isda, labas, pag-agi, mo, lang taon mamatay, kapula na. Daw kagi droga. Awokid. Kaya naman gani action na Fred nga ang iban kung galibod man ng isda,
may lang kay wala gasing kita inaway. Uy, by the way, action na Fred, talking about Gapula Kalimotao. May dumdum ko ng kakilala ko sang una bala action na Fred yang aga baligya ice cream. So sa pagkahapon alas 2 ang ice cream daw matunaw na kay Gapula na Kalimotao yan siya na Fred. May iban to yung ice cream by luto ba mo? Para sa daraya tabo na sa banwasa nga ilog ang iba namon nga mga kakilala nga amo na ang kasami nga ila sini nga ginahimo action na Fred no. Subong sini amat-amat naman sa pagpanaog sa pila ka mga isda. Gamay lang galing ka suludlan diri action na Fred, hindi pares ang una nga kung damo isda ang suludlan mga counter bala rather mga truck na bala fish mga fish connection na Fred tawag nila diri mga fish carrier subong gagmay ang daw double cab lang gani nga kuani nga gagmay nga double tire o single tire lang gani pero amo ni ang gila sa sudlan karon sa mga isda at is importante diri action na Fred nga amat-amat naman ang pagdamo kung may ara gid man no amat-amat kita pa sulod agud maibaluan ta kay nakita ang action na Fred isa pa gid lamang diri ka counter truck ang nagpanaog para mag-display man sang ila sini nga mga isda kag paninda nga mga isda action na Fred ang makitanta sa karon ang ang bangrus o bangrus of course hindi madula and at the same time may marot na kita nga nakitaan nga ginabutong sang ila sini nga action na Fred mga nagatrabaho man sa merkado maning mga banyera balaksyon na Fred nga ginabutong man sa mga cart nga gagmay sa sining tinion no possible dugay ma-display na kay nagamat-amat naman sa pag-display nga pila naton ka mga kauturan sa ila sining baligya no nga mga isda sa sining tinion. Action Alvin. Yes, sir. Amo ni blang kuno naglipas daw naglain na panahon bangod sa mga low pressure perti ini kun mag-ayo ang chimpo sini damo ni pangwaon dagko nga isda mo. Yes, action Fred. Amo na ang nami tani kung kon damo mga pagwaon pag base pa lang nagbarato na ang isda try tabi kay si amigo diriyo. Sir, kamusta ang kuan plaster na oh? Panawagan ko, be. Para magayong mga magdamo isda. Mayong aga sa inyo, tanan. Oo, anong marot? Ang lakat subong sa atong panahon sa dugi kabugat. Oo, mga bugat Ang man. mahal sang subong ang bilis ang isda. Tamod Diyos pa lang, ga 5,000 tres na. Ay, mahal gali aksyon na, Fred. Busing gano'n, mag 5,000 na, pila na ang kilo na. Paano sa sabligyanay, 180 to 200. Ay, mahal gid man to. Malambot sa panawagan ko, kabay, makangop ka mo sang tanan. Sige. Oh, dyan ka ang kuan mo, ang lubo. Mayo pa ng lubo-lubo, kay makakaon daw. 140 lang na yung kilo sang lubo-lubo. Ayos salamat. Tamudyos pa lang na aksyon na, Fred. Gagmay bala. Magambal kitang tamudyos. Ang kuan siya ng gagmay kayong mga marot. Ang marot 5,000 plus. Di marot niya pero tamudyos ang kuan niya aksyon na, Fred, kay gagmay mo. So grabe gid ang pagmahal-ara sa gihapon aksyon na, Fred, no. Sa mga panalag ko nga nagaamat-amat naman nga display sa sining aga aksyon na, Fred. Si Nini, may mga panalag ko na si Nene. Sir, good morning. Temprano pa panindahan, sir. Okay, mahal isda subong. Mahal? Oo. Gani man ang para sa imo ning karinderya, sir? Oo. Kumusta ang baligyan ito sa karinderya? Pigaw subong. Pigaw subong. Sige. Si Nini mano available. Ano available ta subong ni nga padalag ko? Tangigi lang ni available tax na, Fred. Ang tagingitag pila? 350. Tangigi di masiling niya para sa kuna niya perti kadag ko. Pero diya 350.
amo ni ang available sa karon sa kay nini no. Ang pangros mo ya pre tagpila? 200. 200 Japan ang siya na pre no. Ang presyo sa pangros. Pero naman niya kay nini niya action na pre. Pero si Maymay ang available sa karon ni Maymay magluwas man nga bangros may ara man sa iya nga batikuling nga ginatawag no. Ang batikuling tang nga marot pre tag pila? Tag 240. 240 may pagtaas gidya siya na pre kung taon ta no. 240 ang batikuling ari siguro pinakabarato diri tuloy magalang kutuntan tuloy kung tag pila tuloy tiya sir. Barato na 120. 120 action na Fred tuloy 120. Ang dumduman tang tuloy ay nagliligat to action na Fred sus kayang tuloy sa to makuha mo lang 80 ang kilo subong niya 120 pusing ganon may pagsaka gid sa presyo sa isda pipila pa gid lamang action na Fred ka mga isda ang gina-display diri sa karon no para sa aton sili nga mga kauturan nga temprano pa magapamalaklon so grabe gid man ang pagtaas ina bangod man sa mamadlo siguro action na Fred ang hangin sa kalalawran jutay gid ang supply sa isda may lang gani action na Fred may ara man para sa aton sini nga mga kauturan so amo nga pila ka mga observations sa karon sa patrol ang presyo karon sa merkado and at the same time ang observation sa syudad sa Bacolod ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix amo ni ang kape nga puno sa yerba. Inyo sang Mighty C sa manami nga kombinasyon maginom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule with aksyon Nani Kiraw ang kaaksyon nyo aksyon Alvin Grava una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:22 na mahal ang mga isda subong kay pila ka adlaw bla pila ka semana nga malain ang panahon. Pero karon nga agaya ti kondo medyo mahal ang isda nga lantaw ko ginabulubanta ko karon pwede lang makabakal ko karon sang pinakas daw mo nang luyag ko nga prituhon kag parisan itlog bla itlog batihon mo butan mo sibuyas bombay kag kamatis daw amo na ang ginapulupangita sa ginawa ko karon nga aga. Hindi gani ko may Bisaya nga ginamos bla. Pusal mo sa kalamunding, kutito 3 bilog sa pagkanamit. May kalokalo ka, sos, porte, kanamiton, amuning katugnaw sa panahon, gapamalhas kayami. Ang ga-serve si mo nang gayumyuhom, gibala? Ga short sleep ot gagwapusod, porte, manamit ang pamahaw, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:23 na una nga hotong sang aton roll call karon ngaga kay Christine Feliciano, kay Erne Odas Colidas, kay Ibon Bosher sa Germany. Good morning. Dira kay Utay Benedicto, nagamonitor sa Victorina Heights. Kay Obre Cordoba sang Mansilingan. Good morning. Kay Warren Ortiz, kay Banisa Mayo, baw niya grabe ang snowflakes. Niya pwede halo-halo time. 18 degrees kunong katugnaw. Morning, afternoon dira kay Banisa Mayo. Kay Alex Muntisa, kay Edward Estranova Francisco, sa Makati City siya nagamonitor. Kay Jobel Pontenegra Kuyagbo sang Pasig, kay Nulan Tumangan sang Gimaras. Kamusta dang Gimaras? Ba si Andrew Juanitis aga pa, ara na siya. Kay Josephine Trapanco sang Quezon City. Good morning man. May lang pag-monitor tagsagid kaagahon. Kay Sinaida Tumayan sige naga-monitor man siya
karon nga kaagahon. O sige. Sinaida, morning. Sige. Kay ba si Andrew Juanitis morning. Okay Kay Andrew Juanitis aga pa siya nagbugtaw kag nagmonitor kay Lorito Pontenegra. Na basa ko na ini kay na, no? Na kay Edward Istanuba na basa ko na ang imo sini nga ginpadala ba kay ga duluble ho. Ang iban na nagadoble ang ila sini nga ginapadala nga mga panamyaw. So, ang iban na pakarunan ko naman Dali lang, ihatag ta sanay sa inyo ang aton sini nga tikang sang panahon. May low pressure area kita. Ang low pressure area na si Platan, 65 kilometro na sidlangan, na bagat na nasidlangan sang Masbate City. Tel-en sang frontal system ang nag-aapekto sa eastern section sang Southern Luzon. Amihan ang nag-aapekto sa nabilin nga parte sang Luzon. Ang Eastern Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga langit nga may pagtupa sang lapta-lapta nga ulan kag pagpangilat bangod sa low pressure area. Ang nabilin nga parte sang Visayas kag Occidental Mindoro maka-eksperyensya sang magalumon nga langit kag lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang low pressure area. Kasarangan tubtob mabaskog nga hangin gikan sa nabagat na nasidlangan pagkadto na aminan sidlangan ang mabatyagan sa eastern section sang Visayas nga may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod sang kadagatan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Ariyan na yun, panugyan sa aton mga plantador, karon nga tuig 2021, kinalanda ko ang inyo sini mangin produksyon para bisan paano makabawi-bawi man sang gasto ninyo sa abono kag pestisidyo. Gina-rekomendar naton karon nga tuig, gamit gid kamo sang unique complete fertilizer sa inyo katubuhan. Gamit lang kamo anom ka unique complete fertilizer of the lang sang duwa ka Radio Philippine Standard Time, las 4:28. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dalain
istasyon, Aksyon Radyo. Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo. Bacolod sa luto sa imo, padayon Aksyon Radyo. Salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Kay Erne Udas Colidas na good morning. Kay Jocelyn Abuan, kay Evelyn ni Pamusino, kay Junila Tarusan, morning lang. Dira kay Engineer Mungkada sang Celine Holmes, good morning. Kay Judge Snap Diamante, gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos sang LTO, musta na. Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan, si Paririmias Arroyo gapangapin na ni. Sila ni Roy Marino, si Raul Alibugas dalom daw galadlad na ni. Sang iya sini nga baligya it pamahaw. Kay John Hidalgo sang Manapla, good morning. Kay Marvin C. Marvin, good morning. Sila niya daw nalipatan mo na ko, wala. Kay Marvin C, good morning. Kay pare Erning Huriliada, kay pare Estoy Querido, good morning. Dira kay Parinik Barca Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, kay Monsing Siocon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, kay Jobert Carionda, kay Mayor good morning, kay Jutay Pasqua, kay Lorine Canson, kay Buni Advincula, dira kay Bibitan, good morning, si Engineer Nariel Bantay, si Jerome Solinap, good morning man, mayo lang nga pag-upod sa aton tagsagid, kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Uy, ang pagpatindog ko no, sang dua ka estatwa bla, sang Our Lady of Fatima kag Our Lady of Lourdes sa Enero 22 na, alas 3 ang takna sa hapon, Biyernes ini. Ang installation sang statue sang Our Lady of Fatima kag Our Lady of Lourdes iga-officiate ini ni Bishop and Patricio Boson sa Biyernes, alas 3 ang takna sa hapon, assisted by Mayor Bing Leonardia. Ang relocation sites dira sa public plaza ha, sa lugar ba lang nga ginapanagyahan sang Diocese ng Bacolod. Sang una ang location sini, ara dira sa area nga ginapanagyahan sang syudad sa Bacolod. Si Father Greg Nere, sang Diocese sa Bacolod, kag Atty. Juan Orula Jr., City Consultant kag Coordinator sang among proyekto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Anano pa ang pila naton ka mga isyu? Uy, ginaprubahan na sang Food and Drug Administration ang application sang Chinese drug manufacturer nga Sinovac nga magpatigayon sang clinical trial sang ila COVID-19 vaccine dire sa pungsod. Sa ginpalayag ni FDA Director General Eric Domingo nga ang tanan nga application sa pagpatigayon sang clinical trial sa pungsod ang naaprubahan na, lakip ang Sinovac. Ining kontrobersyal nga Sinovac. Suno kay Domingo, may clinical trial nga ginapatigayon sa pungsod ang bakuna nga Johnson & Johnson, ang iya sini Clover Pharmaceutical kag Sinovac. So, maayo man kundo maayo testingan ta nga magpatoslok it bakuna. Kung sa bagay ang Pilipinas hindi man makadisaire sa basi regalo ko donasyon malang sang China. Kung donasyon mas maayo, basta maayo lang. Hindi man kadisaire ang Pilipinas, kaya man ang China, amo na nga bombardiyo sa China, may mga issues sa West Philippine Sea kag iban pa, pero ang China bala, mind you, sa mga dalagko nga mga kalamidad sa pungsod Pilipinas, purte man ang bulig sa China mo. Pila ka bagyo umagi ni, pila ka kalamidad nang nagbalbal sa pungsod Pilipinas,
Pwerte man ang bulig sang pungsod at China. Tamo na kung kaisab lang siguro daw hindi man ka disaire ang pungsod Pilipinas, isa pa si Presidente Rodrigo Duterte maayo ang iya relasyon sa pungsod at China. Amo na nga daw hindi man ka disaire kung tanyagan ikaw may donasyon plus bakal ka di mayo man na. Lantaon ta kay daw ang presidente subong siguro namungol siya sa pila ka mga isyu. Sili niya kay spokesman Harry Roque niya pakiginunanon ka to sa Senado. Explicar mo to ang tanan-tanan nga mga detalye sining negosasyon sang gobyerno sa pungsod at China. Wala ta kabalo kung government to government ang negosasyon o kung may pilalang ka mga personalidad ang nagpakignegosyar sa pungsod at China. Kung sa bagay, wala man kaso kung magsulod ang Sinovac, magsulod ang mga iban nga produkto, Pfizer, kag iban pa. Pili malang ang pungsod Pilipinas, ang mga local government unit, bangod sila ang mabakal. Pili masla kung ano nga bakuna ang gusto nila ipabakuna sa mga pumuluyo. Damo man ang hindi magpabakuna, labi na gid ang mga senior citizen nga may mga balatian. Kaya man nagpaandam naman ang departamento sa ikaayong lawas nga hindi pwede bakunahan ang may mga balatian sa korason, may mga balatian sa kidney, kag iban pa. So damo-damo man ang hindi sini makapabakuna, hindi pwede. Basta ito na tabo sa Norway nga nagkalamatay ito, mga senior citizen, basta ba ginabatyag ito. Amo na nga sang una pa, dapat ginpahibalo na nga antes katuslukan, ginpahibalo ka na, mangkot na sila, may high blood ka, masling ka oo. O, puli to, kaya hindi pwede. May balatian ka sa kidney? Yes, hindi pwede, puli to. Kinadialysis ka? Hindi pwede. Ano pagid nga balatian? Ang hindi pwede. Para sigurado na lang bala, libo-libo man ginatos ka libo man ang may mga balatian. Amo na siling ko kahapon, mga senior citizen nga balatian, hindi pwede bakunahan. So ang tanan, nga pwede bakunahan, bakunahan. Kung maurot na bakuna, ti kundi ang senior citizen hindi naman malatnan. Ti sino pa maglatonda kung ang tanan na bakunahan na? Ti medyo pulo pahuway na lang ang senior citizen. Hindi na sa pagkulbaan nga malatdan siya kay ang tanan na bakunahan na. Hindi bala mo? Sige. Amo-amo lang na. Bisan paano, tulutugda lang kita. Makadali. Sining karon kontrobersyal. Makatalaka nga balita adlaw-adlaw, COVID-19, galing wala kita sang bahimo kay balita. Kumo balita, i-balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Aring mayong balita, pakonsulta ka mo libre. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Anano pagid ang mga balita ngaton arang kadahon
para karon nga kagahon. Malacanang report nagapabot sang padayon kag maayong relasyon sa tunga sang Estados Unidos kag Pilipinas sa dalom sang bag-o na pilian nga presidente Joseph Biden. Magapungko na sa posisyon bilang presidente sa Enero 20 na. Si Biden, ika-46 na ni nga presidente sang Estados Unidos. Ugali nga tabuan na nga si Donald Trump ang presidente. Gamo kaya hindi iya magpasupil, padayon nga nagasiling nga gindayaan kag ginmaniobra ang eleksyon. May mga riot kag iban pa. Porte, no? Hindi lahog-lahog si Trump ginlotos niya si Donald Trump. Nagligad, palayag na ang presidente sa Estados Unidos antes siya magpungko. Kag pagpungko niya, mag-apropose siya sang layi dito sa Estados Unidos nga illegalize ang pagtiner sa mga 11 milyones nga illegal aliens sa Estados Unidos. Ba, mayo ni? Damo ni? Madamo sang Pinoy ang makabenepisyo sining ginaplano nga layi sa Estados Unidos. Pinsarabla, mga 300,000 ka mga undocumented migrants nga Pinoy, immigrants dito sa Estados Unidos. Pwerte kadamo to? Kon amo ini ang bill kaglaye nga iplastan ni Biden, benepisyado man ang mga Pinoy dito sa pungsod Amerika. Amo na blang bisan magkinaano, ton hagad kabira ang pungsod Amerika, nga kadamo sang Pinoy to, makakululba basi magsiling blas lang nga kasaba di sang pungsod Pilipinas. Hagad ya kita kuting-kuting di nga wala man kita gano sa ila. Abi papaulian na ang tanan nga tuto kundi pobre man. Ang aton mga utod to ga pangita sa palangabuyan, dako-dako nga income para mabuhi man ang pamilya dire sa pungsod Pilipinas. Amo na bala? Amo na nga hagad ta sang arangkada ang Estados Unidos. Pero kung makagraduar ang ila kabataan, ang ila handom, pakadtuon man sa Amerika para makabaton dako nga sweldo. Hagad ta balbal nga balbal ang pila naton nga mga utodo daw. ang iba naton nga mga utod galibo gid ang ulo ko. Na daw nanamitan gisla magbalbal sa Estados Unidos. Pero galagaw sila di ilang largo libais man. Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Ariglado, upod-upod yapon kita, hindi ka mo maghalin, standby lang ka muda, mabalik pa ko, opdanay pa kita, unahon ko lang ining aton paid program. Please standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ng dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Patayon Aksyon radyo.
iyong pamatian. Istasyon niya nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Balik kita sa aton pagpangalagad kay Leonila Alcabasa Habakon, bao sa Chicago siya, nagamonitor, kamusta da, tugnaw man da. Kay Marilyn Dilar Olvido Sikihor, sang Fermbel Pahanukoy. Subuman kay Jubal Trinidad sa Kabangkalan, kay Imbong Jucampo da, good morning. Kay Pele Proilan, kay Gel Castillo sa Kuwait. Nagamonitor sa sapungsod sa mga Arabo.
kay Victor Tugap, dira kay Sanso Jaime Alien sang Houston, Texas. Ba, gataklos na 45 awlaman. Kay Dilia Liabe, good morning man. Kay Angela Liarte gayon dato. Nya tamyaw ya ang iya sini bata sa Beirut, Lebanon, si Maricon Castillo. Kamustang Lebanon, taway man? Tas 4:55 na ho. Uy, antes ko malipat sa aton nga mga mangunguma. Ari ho, kung daw wala kasinuptan, budlay pangabuhi. Kung ang baklanay sa ngumay barato, gapanghakroy kaman. Karon nga tuig, gamit kabi sang unique complete fertilizer. Bangod ginapataas ini ang inyo patubas. Paano gamiton? Gamit kamo sang 2 ka bag sang unique complete fertilizer sa first dose. Alas 4:56, mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Action Radio Philippine Standard Time las 5:05 na. Balik kita sa aton pagpangalagad morning lang kay Di Anton Diaz sang Patria Village, kay Maymayda sang United Arab Emirates, good morning. Kay Isman Turinya, Arisha Jose Griole Tansingco Gayuna, good morning kuno. Kay Lorenzo Cristorillo sang Isabela. Diri kita, balita naton sa Kapitolyo. Protokol sa bag-o nga variant sang COVID-19 kag paglubad sang baha sa Negros Occidental hambalan sa first quarter meeting sang PDRRMC karon sa hapon. Balita Kapitolyo. Detalye siya ni Opod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Mga alas 2 ang takna karon sa hapon, naka-schedule ang first quarter meeting sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o kon PDRRMC nga pamunuan sa chairperson nga si Governor Eugenio Bong Lacson. Ini ang patigayonon sa Social Hall sa Provincial Capitol. Pila sa mga unang pagkatalakayon, amo ang pagpresentar sa proposed COVID-19 Prevention Program, ang protocol sa bag-o nga variant sa COVID-19, ang pagpresentar sa 2021 programs kag projects nga pagapunduhan sa idalom sang PDRRMF, kag kalagitnang update sa flooding incidents ang nagluntad nga baha sa nakalain-lain nga mga lugar sa Northern Negros, kag hambalan man kung ano pagid ang paghimuon nga tikang. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Herboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Sandigan tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Kay Robert Rumada, good morning. Kay Melvin Piñapel, kay Judy Dan, ako, maldita. Nagamonitor live sa Hong Kong. Kay Mario Bacauco Irad, good morning man. Oy, amo ni oras namin gini kapi-kapi guro no? Dr. Alfred's Green Coffee siguro ang aton ipagapi. Kaya nagapangapi ng bugos nga pamilya, healthy pakamutanan. Ining Dr. Alfred's Green Coffee, gintunan ini sang mga scientifico dito Philippine Standard Time, las 5:14 na. Diri kita, balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, pamilya sa napatay nga wingman driver, kag tagiya sang PUG, nag-arigluhanay, kag nagbuligay. Detalye sini upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginbalikan ta ining kaso accident nga natabo Action Fred sa Enero 15, Biyernes ang gabi dira sa may Circumferential Road atubangan sang Silver Ace Gasoline Station sa Barangay Bata nga nagresulta gi sa kabatayon sa tong driver sa wingman. Now pila ka latest diri Action Fred nakuha naton pagi sa kay Police Staff Sergeant Brian Cordero, nag-arigluhanay na ang pamilya sa itong napatay nga si Dindo Layan, 37 anyos may asawa, kag tumantok sang Kalumpang Iloilo.
nagabot sa itong Sabado sang hapon, Action Fred, ang iya sini pamilya. In fact, sang nagligad lang nga Lunes kadlaw, ginpagwa ang driver sang POJ nga si Felix Baflor Jr., 45 anyos sa Barangay Araal, Ciudad Santa Carlota, nga mo ini ang nagbunggo sa biktima nga nagresulta gid sang iya sini kamatayon. Wala na diri, Action Fred, sang iban pa nga salakyan nga involvado diri magluwas sining POJ nga ginamaneho ni Baflor kagatong nagtabok sa dalan nga napatay nga si Dindulayan nga pumuluyo sang Kolumpang, Ciudad sang Iloilo. Ang driver, nakagawa na to, nirelease ka na. Kasi mag-lapse ka sa preliminary period, tabla. Tapos, okay na to sir. Bali, sang Sabado sa hapon, nag-abot ang pamilya, ang asawa, na nagsira na sa pag-iya sa salakyan. Medyo may mga arrangement ito sila. Pa-cooperative ng pag-iya sa salakyan. Tapos, naman kailad lang ang medyo ng Kilian Manila na dalan. Tapos, wala naman to, sir, gabi na sila. Gaya biniligaw naman lang. Pero ang deep, insured man, kung wala po nila ang insurance, binula na gano'n, mabigayan pa, na kumbaga hasol pa. Ngayon na ang nabaliya ka sa lakyan, kaya nagpasalot na nga, sila lang amay kanan na shoulder ng mga expenses kanan, kaman-kaman nga, para at least, hindi na sila pinangala magulat ang insurance, kasi tabunan ng amay sa pag-iya. So, pag-iya sa PUJ, kumbaga, may insurance ng nila, pero unahan na lang nila, ang kanang expenses nga biligan na lang yung travel ang kapay, kasi nakalibog. Ngayon, isang nga pa, plaster ka, storya ka, okay. Hindi lang, sila sa Sabado, about parties, ang pag-ilang sakyan ang pamilya. Mamala na nga, sir nga, office matawhay na pag-inisurihanan sa kali, may acceptance man sa pamilya at sa driver mismo, nag-ako din man siya, bigla ang nakaibig sa tao, dahil sa pinamong mga salakyan ba yun. At kaliwa, ito pa nang gamit pa nakarinig sa salakyan, kaya ginahulat ko pagkita mga sa pamilya, bilang ko lang, kasi before ko na makapatid, magaro sa ating gabi, kung na interest na maplastar ko gila na ito ang kapatid kung namo ang ilang Action Fred, si Police Staff Sergeant Brian Cordero, Traffic Investigator sa Police Station number 3. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga... Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pambudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw
radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Action Radio Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sigsang ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalagang palangga Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat kit sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat Las 5:22. This Kay GC Surita, kay Jocelyn Libuon Dispoho, kay Kent Bulakha Juanisa, good morning man. Oy siling ni Jubal Trinidad, tamyaon kunong amay Iloy utod kag bayaw ni Mr. Orle Cordero, sang San Dionisio, Barangay Granada, kay naga-monitor gid sa Aksyon Radio. Salamat gid. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:22. Oy, Santon Plus Herbal Capsule. Ano ini siya? Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:24 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 7-10. Una nga bula, resulta 7 kag 10. Second draw, ikaduha nga bula, 25-8. Ikaduha nga bula, 25 kag 8. Ikatatlo nga bula, 20-24. Ikatatlo nga bula, resulta 20 kag 24. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot dako na 174,872,866. Winning combination in any order, 20, 46, 48, 44, 10, 50. Resulta sang 658, 20, 46, 48, 44,
10 kag 50. Sa ilo kita 649, ang jackpot 20 milyones, 756,645. Winning combination in any order, 7, 15, 1, 38, 26, 41. Resulta sang 649, 7, 15, 1, 38, 26, kag 41. 642 kita, tatlong bula sumong. Ang jackpot 13 milyones, 936,805. Winning combination in any order, 22, 13, 27, 35, 16, 2. Resulta sang 642, 22, 13, 27, 35, 16, kag 2. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian, isa kabila. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to... Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:31 na. Kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning. Kay Chirian Mapa, morning kuno kay Tatay Rumi Mapa kag Nanay Lydia sa Hibamaylan. Gamonitor sa Aksyon Radio. Kay Rapi Lebran, kay Dilaos, good morning. Kay Brini Rosal, kay Mon Lisay, kay Alex Puentes da good morning. Sumuman kay Erwin Gonzales ba kapihan kuno ang kapihan dira gamonitor sa Maaw. Ariglado diri kita. Report naton sa City Hall BHA. Ba mayong balita ni wala kuno sang demolition sa mga balay sa siyudad sa Bacolod. Balita City Hall. Detalyo pod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayag action Fred, wala sang demolisyon nga patigayunon ang LGU sang syudad sa Bacolod karon nga mga tinion. Edi ang ginpahayag ni Bacolod Housing Authority kon BHA Head Maria Victoria Pareñas Action Fred. Matapos nga ginapabaluman sila sang Presidential Commission for the Urban Poor kon PCUP Action Fred nga mayara sang moratorium ang talatapan sa pagpatigayon sang demolisyon. Suno kay Pareñas, tinalikdan nga si Mana nagpadala na sang sulat ang Bacolod City Legal Office sa PCUP Action Fred para mag-inquire sang patod nga guidelines angot sa sining nga moratorium. Ginpahayag man sang department head nga in kaso Action Fred nga mayara gid man sang demolisyon ang Bacolod City, kinahanglan pa una nga magpangayo sang permit gikan sa PCUP o kon sa DILG. Sa bahin sang BHA Action Fred, padayon sa karon nga ginaasikaso kag nagaabot man sa ila sining nga talatapan ang mga application para makakuha ang relocation site sang LGU. Stop gid man siya kay tungod sa PCUP hindi siya mag-allow, hindi kita ka-demolish kung hindi na mag-allow sa PCUP mo. Kaya kinahanglan ara sa PCUP. So sa subong hindi gid sila maghatag aton sang kung signal kay tungod na may sa ila kuno may ara sila ya inang moratorium subong. Nabatian si BHA Head Maria Victoria Pareñas. Magluwas nga naga-ehersisyo kay nagakaon sang masustad
Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Morning da kay Pabiliar Perla. Morning ko kay Alex Pabiliar, driver sang Idsoy Tabo. Kay Roderick Alcantara, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, sa
Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalag at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio.
las 5:45 na. Kay Isabel Isblacada sa Santa Rosa, Laguna, good morning. Muni ko no kay Tataya Felix Isblaca. Kay Cathy Beer, kay Pelinora Oliveros, kay Jason Alegria. Good morning sa inyo. May lang nga pagmonitor. Subuman kay Huma Lumina. Diri kita. Babae nga ginbuno sa siyudad sang San Carlos. Oy, hilway na ko no. Sa Katalagman. Si Action Brian Murdin may report. Action Brian, please go ahead. May aga-aksyon na friend, layo na sa Katalagman ang babae nga ginbuno sang 5 ka beses sa compound sang boarding house sa President Osmeña Street, Don Juan, Subdivision, Barangay 2, Ciudad sa San Carlos, tinalikdan nga adlaw. Sunod diri kay Police Lieutenant Robia Orita, Deputy Police sa San Carlos PNP, nakagwa na sa ospital ang biktima kag nagapaayo-ayo na sa Nimat Tinion. Dugang ni Aurita, pangawat ang isa sa motibo sang suspitsado sa diin, posible tuyo magsulod sa boarding house ni Angelo Olavia. Hindi makilalaan ni Olavia ang suspitsado kag wala man sa Rox Gallery sang kapulisan. Angot sini nga hitabo nagpanugyan ang kapulisan sa San Carlos nga maghalong gid sa mga kawatan kay bisan adlaw action friend ini sila nagapanulod-sulod kag kon matsambahan nga magbato ka ila ka pa nga pagapatsyon. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:47. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Hindi ako kapamut. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Philippine Standard Time, las 5:50. This time check is brought to you Primo Dan Haliko. Primo, good morning sa Minlo Village. Good morning. Dugay wala kami kita na ni Primo Dan. Kay Elizabeth Malaka Gamala, good morning lang. O sige,
happy pista kuno sa San Sebastian, ang patron sang diocese sang Bacolod. Ay no, pizza 20 subong. O sige kay Frida Abad sa barangay 39, natamyaw kani Sunya Baira sang Rosal Takuling. Diri kita, Evergreen Herbal Capsule. Ano Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:52. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ining duha ka mga drug personality alauna 50 antak na siningila mga kaagahon sa basta operation sa barangay 12 diri sa syudad sang Bacolod. Ini sila Amosanday Ayan Johnson, 40 anyos, residente ni sang Purok JJ Gonzaga, barangay Mansilingan, diri syudad sang Bacolod, kag ining babae nga si Lynn Marico, 36 anyos, sang Villa Servando, barangay Singkang Airport. Sunod diri kay Police Major Jobil Sedel, si Johnson nga ginakabig nga high value individual samtang si Ko na lista bilang street level individual nakuha sa mga suspek. Ining napulo ka plastic sachet ang suspected shabu nga may 11 gramos ang kabugaton kagini may street value 93,000 ka pesos nakuha man sa mga suspek. Ining mga drug paraphernalia karon ang duha ang priso karon sa custodial facility sang police station number 1. Samtang sa station number 7, masubra 40,000 ka pesos nga balor sang ginasuspetsohan shabu ang na-recover man sa mga kapulisan mga alas 10:15 antak na kagabi sa Banga Serita, barangay Alhis, diri sa syudad sang Bacolod. Ini nga suspek ang naging kilala diri kay Michael Libre, 32 anyos sang Purok Kalubihan, barangay Vista Alegre. Now ining suspek aksyon na Fred ang ginakabig man nga street level individual pero nakuha diri sa suspek ining 4 ka mga plastic sachet ang suspected shabu nga may 6 gramos ang kabugaton kag may market value nga 40,800 pesos. Balita report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na kay Christian Rua kag Mary Garland Palomo Morning Man. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati ang amon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalot na Minsay nga may dala
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalag at palanggan. Ko 58. This time check is brought This time check is brought kay Ame Agustines Baron kag kay Warlito Nisya. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.